Nag-imbitar ang organizers sa isang 24 kadekalidad nga judges agod nga makapili kung sino ang magapangibabaw sa pinakabalantayan nga aktibidad sa Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Alberta Banyares, head sang Committee on Judges, iyagin pahayag nga sa numero nga mga ini, 5 ang bag-o, samtang ang iba naman ang nakaagi na pungko bilang judges sa nauna nga mga edisyon sang Dinagyang. Ini nga judges ang makabig suno sa iya bilang Best People sa patagas sang Culture and Arts, Dance, Direction kag iban pa. Wala sinigin detalye kung sanday sino sila apang suno sa iya, kilala na apresyar kag ginakalangkagan gid sang judges ang Dinagyang. Sandig sa schedule nga ginrelease sang Iloilo Dinagyang Festival, matabo ang Illumination Street Dance Competition sa Enero 23. Matuo naman sa Sabado, Enero 24 alauna sang hapon, ang kasadyahan sa Kabanwahanan, samtang alas 8 sang aga sa Domingo, Enero 25, ang Dinagyang Tribes Competition. Alas 3 naman sa hapon sa among adlaw magaumpisa ang sadsad sa Calle Real. Ang matabo, may 5 kita ka bagong judges, pero ang iban last year wala na. Ang iban man niya nga sa 2020, mabalik. Doon mo na bala, so ginamix na siya natin every other year. And ang ano lang is, we cannot just tell to the public kung sino ni sila. Kasi we have agreed na hindi na natin na pagpag-on until nga mag-competition proper. Ang mahambal ko lang, every year we bring the best people in culture and arts and dance and direction and everything. So we assure you na every year after year, ang mga judges di sa kagsantanan ni Ari man sa apon nga judge. Amo na nga they know Dinagyang, they appreciate Dinagyang, and they look forward to be with Dinagyang.